Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri subong sa matahom nga syudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Kag sa luyo naton amo ang Regional Museum sang National Museum of the Philippines diri sa Dumaguete nga nahamtang mismo sa Old Presidential Building sang Dumaguete City nga gintukod pa sadtong 1937 kag gindisenyo ni renowned Filipino architect Juan Marcos Arellano nga amo man ang nag-design sang matahom nga neoclassical building sang City Hall sang Victoria City kag naging bugal man sang aton mga kasimanwa nga mga Victoriasanon kag subong man siya man ang nag-design sang matahom nga provincial capital sang Negros Occidental kag ini nga museum ginbuksan sa publiko sadtong November 25, 2022 kag nadeklarar naman bilang isa ka important cultural property sang Pilipinas. Kag diri sa sulod makita naton ang madamo nga mga botanical, geographical kag zoological displays kag iban pa nga mga archaeological finds sa nagakasari-sari nga mga archaeological sites diri sa Negros Oriental kasubong sang banwa sang Bakong kag iban nga parte sang Siquijor. Kag diri man mismo nga National Museum Dumaguete Regional Museum makita naton ang isa ka petrified nga kahoy nga nakit-an didto pa sa banwa sang Calatrava, Negros Occidental nga more or less tungod nga fossilized na siya nagaedad sang sobra sa 1,000,000 ka tuig. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.